Sa Good Vibes, sa mga nagaplano maglagaw sa sininga long weekend, may sementado na nga dalan halin sa kampuestuhan padulong sa mga resorts sa Kabatangan sa Talisay City. May report si Romeo Tubaldo. Kung sa tuanay, kinahanglan pa maglabay sa Barangay Concepcion sa Talisay City para magkadto sa mga mountain resorts sa may Barangay Kabatangan sa Talisay City. Subong hindi na kinahanglan. Kay man, may sementado kag mas mahapos na nga dalan pasaka didto. Kung gikan ka sa east portion sa Bacolod City, mga 30 to 45 minutes makalabot ka na didto sa ibabaw. Kung gikan sa Bacolod, maagi ka lang via Barangay Granada pasaka sa Barangay Alangilan. Sa dalan pa kadto mismo sa kampuestuhan man nga resort. Pero antes ka makalabot sa kampuestuhan, may bangga pa wala. May mga pulo lang ka metros nga duta. Masunod sina ang sementado na nga dalan. Mga isa lang ka kilometro, malabot mo nang ining malatagaytay nga resort nga Almadria Highland Resort. May Benguet Pine Trees, may swimming pool, kag may views ang kabukiran sa palibot. Sa unhan sini, amo na ang Silom Cafe. Ngayara man overlooking sa kabukiran kag matugnaw ang weather, kape kag food trip pwede diri. Kag ang Guerrero Farm, may pool, may restaurant, may garden kag may slip and slide kun weekends pareho sini. Mas mahapos na kagbadasig ang pagbiyahe kung luyag nyo i-explore ang ini nga nabukid nga parte sang Talisay City.